Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is April 1, 2026, Miyerkules Santo. Bus terminal, ginadagsa na sa mga pasahero subong nga Miyerkules Santo. Apat ka mga truck drivers, nagpositibo sa surprise drug test ng LTO. Tambay patay matapos gitiro sa isa ka negosyante. Mga biktima sang hold up ginapanawagan nga mag-report sa pulis kag hindi sa social media. Kag sa good vibes, video sa PWD nga amay nga nagatakod sang medalya kag sablay sa iya anak trending karon sa social media. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala sang gasoline station nga nagpanira sa Bacolod City inisunod sa lokal nga panguluan sang Bacolod. Inibase sa paglibot sang fuel price monitoring sang syudad. Ginsiling ni Attorney Mark Steven Mayo, ang Bacolod City Administrator, nga kun basihan ang amo sini nga mga hitabo, makit-an nga may ara gid man kakulang sa supply sang gatong sa Bacolod City. Apang sunod sa iya, ang Department of Energy lamang ang makasiling kung may fuel shortage gid man sa pungsod. Paatag niya, wala sila sa may na-record nga gasoline station sa syudad nga nagsirado na, apang ang iba nagapanirado kung kisabangod sold out na ang ilang mga produkto sa among adlaw. Base sa record sang Business Permits and License Office ng syudad, miara sang 151 ka mga gasolinahan nga nagapadayon ang operation sa Bacolod City. Inigpadayon man nga ginamonitor sang duha ka mga grupo nga ginadeploy sa syudad kag sang Bacolod City Police Office. Dugang sini, temporaryo anay nga giuntatan sang syudad ang ila fuel price monitoring para sa Semana Santa. Magabalik naman sila sa monitoring sa Lunes nga adlaw, Abril 6. Wala, no? Upon verification sa aton nga monitoring team, may mga gas station nga may certain hours nga gapanira sila, not because nga they are totally closing it or closing down the business, but because why na sila supply for that day. No, but in terms of closure, ang declared gid nga closure, wala kita any data or information coming from our fuel monitoring team. Sa number 9, gun ban ang ipatuman sa panaad sa Negros Festival. Sa memorandum sa Police Regional Office Negros Island Region sa pamuno sang Bacolod PNP kag Negros Occidental PNP nakasaad nga naaprubahan ang suspension of permits to carry firearms outside of residence sa Bacolod City may kaangtanan sa 30th panaad sa Negros Festival. Sunod sa kay Colonel Eugene Rebadumia, ang OIC Bacolod City Director, magasugod ang gun ban 12:01 AM sang Abril 3 sa adlaw mismo sang pagbukas sang panaad sa Negros. Tubtub ang gun ban sa 11:59 PM sang April 19, ang katapusan man nga adlaw sang selebrasyon. Ang mga katapo lamang sang PNP, AFP kag iban pagit nga mga law enforcement agencies nga yara sa official duty kag naka-uniforme ang otorisado nga magbitbit sang ilang nga armas. Sunod kay Rebadumia, subong pa lang, sila nagapahibalo sa mga responsible gun owners nga ipatuman sa tion sang Panaad Festival celebration ang suspension sang permits to carry firearm outside of residence. Samtang, prastado naman ang seguridad sa Panaad Festival. Ang Negros Occidental PNP ang in charge sa seguridad sa sulod mismo sang festival sites, kag ang Bacolod PNP naman ang in charge sa gwa sang Panaad Festival site. So sa tanan nato nga kasimanwa diri sa Bacolod, kag hindi na taga Bacolod, tanan nga maabdan sa aton nga social media kag sa radio stations kag TV stations ninyo. So dito naton ang implementation sa gun ban diri sa Bacolod during panaad is 12:01 sa kaagahon sang April 13, 2026 to 11:59 PM of April 19, 2026. So amo na siya ang pasa. So gina-discourage sa nato ng mga gun owners naton, responsible gun owners nato, kaya hindi siya para lang sa responsible gun owners ang gun ban. So nga hindi magdala sa firearms during sa activity sa panaad. Sa number 8, mga establishmento nga ginapanag-iyahan sa probinsya sa Negros Occidental ang nalabot na ilang target income para sa 2026.
Economic Enterprise Development Department sa Negros Occidental ang nalapawan na ang 2025 nga income target sini. Inpayag ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga mumana nagapamuno sang EEDD sa karon nga ginkumpirma mismo sang Provincial Treasurer's Office nga nangin 109% ang rating sang EEDD sa sini nga income target sa 2025. Dugang pa ni Diaz ang 2023 kag 2024 nalapawan man sang EEDD ang income targets nga ginset ni Governor Eugenio C. Lacson. Tigayon nga nakakontribute ang EEDD sang masobra 40% sa local sourced income sang Negros Occidental sulo sa kay Diaz. Narakip sa operating enterprises ang NEDD amo ang Cyber Center, Negros Residences, Food Terminal Market of Negros of Occidental Negros, Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary and Catering Services. Sa number 7, Regional Disaster Risk Reduction Management Council ang naka-red alert na para sa Semana Santa. Sunod sa kay Donato Sermano III, ang Office of the Civil Defense Director, kasumungman ang pamuno sang RDRRMC, naka-red alert naman gid nga daan sila bangod sang sitwasyon sang bulkan kanlaon. Pero nalakip man sa ilang nga maid-id nga ginamonitor karon ang pagdumdum sang Semana Santa. Sila nagapakig-angot sa tagsa ka mga local government unit nga amo ang nakadeploy sang ilatagsa ka mga team sa pagpasiguro sang malinong kag matawhay nga Holy Week. Angot sa state of emergency o energy emergency sang pungsod, nagapatuman man ang OCD sang pagkinot sa produkto petrolyo kag enerhiya. Sampang, suno kay Sermeno, upod sa ilang pahanumdom sa publiko ang paghalong sa mainit nga panahon. Monitoring lang ang maano natin subong kay siyempre di ba ang nagano kita cost cutting kita sa fuel so ano gani no ang may may schedule ko tani nga may kantuan nga LGUs kahapon pero din ano na lang cancel na lang kay may memo si Secretary of National Defense nga magano gid ang prioritize gid sa mga measures to save fuel, energy. So subong coordination lang kami with with the LGUs. So kami siguro mag-ipot lang. May gina-expect kita nga El Nino. So ang heat index amo na ginano natin monitor natin. Sa number 6, mga biktima sang hold up ginapanawagan nga mag-report sa PNP kag hindi sa social media. Nagapanawagan na Bacolod City Police Office sa mga nabiktima sang hold up nga mag-report sa kapulisan agud maaksyonan. Sunod kay BCPO Officer in Charge, Police Colonel Eugene Rebadomia, gasandig sa ilang cyber monitoring, madamo sa mga nagapost sa Facebook nga nabiktima sila sang hold up pero wala man naga-report sa police stations. Ginahaylo ni Rebadomia ang publiko nga kung mangin biktima sang hold up, pagtawag nila yun sa 911 agud marespondihan sa kapulisan. Panawagan man sini nga sa tion sang kriminalidad, unahon anay nga tawagan ang kapulisan antes i-post sa Facebook. Sunod sa iya, hindi makaresponde kag maimbestigahan sang BCPO ang mga kaso nga wala man na-blotter o kung na-report bisan diin nga police station sa syudad. May nakitaan nga pagdubo sa kaso sang robbery kag hold up sa syudad kung ikumpara sa tinalikdan nga tuig. Pero ginaklaro naman ni Rebadomia, posible nga ini o kung posible nga isa sa mga rason nga wala man ma-report sa mga biktima sa kapulisan ang ini nga mga insidente. Sa karon, yara sa full alert status ang BCPO para sa Semana Santa. Ang Facebook hindi makasolve sa problema nyo, makakreate lang kita sa confusion. Why? Try mo na nga mag-report siya sa kapulisan, call 911, kaya kadasig sang responde. Para ma-respondihan na yun. Nakaduwa kami ka-incident last week. Nakuha natin ang suspetsado. Then actually, nagpalapit na nawag din sa mo sa pasalamat niya sa station program, sa station 2. Ngandang sa dumanan, station 10. Tatlo giling amo na accomplish. Atong napangawat sa mga langkat na nakapanato siya. Sa number 5, isa ka tricycle driver na kuryente matapos magsaka sa atop.
Nagsaka sa atop sang ilaga balay ang 45 anyos ka tricycle driver agud kuntani kuhaon ang hilo sa ilaga apang siya ang nakuryente mga alas 6:40 sang hapon Martes sa Purok Mabinuligon, Barangay Maricalum sa Sipalay City. Nagwa sa investigasyon nga natandog ni alias Jel ang live wire nga nakaangot sa poste sang Negros Occidental Electric Cooperative. Gindala sa Sipalay Infirmary Care Unit ang lalaki kag siya ang gintransfer sa isa ka ospital sa Bacolod City. Sa number 4, isa ka tambay patay matapos gintiro sang isa ka negosyante. Natiruan kag napatay sa negosyante ang isa ka tambay sa corner Mabini Rosario Street sa Barangay 33 sa Bacolod City Martes ang kaagahon. Nakaangkon sa mga igo sang bala sa lawas ang biktima nga si Alice Jovic kag patay na sang mag-abot sa ospital. Sunod sa kay Police Captain Peter John Ramos, ang hepe sa Police Station 6, ginsita sang suspect nga si alias Bongbong nga ang mga tambay bangod masami nga nagakadulaan sa mga gamit ang iyang prutasan. Nagsabat si Jovic kag dito na sila nagkamog tubtob nga natiruhan sa negosyante ang biktima. At large ang suspect apang siya ang magapangatubang sang kaso nga murder suno kay Ramos. Duha ka mga empty shells ng caliber 45 pistol ang na-recover sa crime scene. Actually, na-identify na natin ang suspect. Nagpasa na kami sa duwang suspect natin na-identify. Nagpasa na kami sa progress report naman kahapon across police station 6 na-identify na. So mag-file na sa isang kaso. Na-identify na ang suspect. Personal ang ilang away, hindi pa siya hold. Personal ang ilang away. Actually, parehas lang, hindi taga-dire. Dire lang nag-abtanay. Hindi sa taga-dire. Sa number 3, masobra 1,000 ka mga pulis ang gindeploy sa Negros para sa Semana Santa. Ginmobilize ang Police Regional Office Negros Island Region ang masobra 1,000 ka mga police personnel sa bilog nga rehiyon ug pabaskugon ang seguridad sa pagsugod sa Semana Santa. Iga-augment ang mga police police personnel sa mga personnel gikan sa Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Airport Police kag iban pa nga mga uniformed services. Sa mga high priority areas, iga-deploy ang mga pulis lakip na sa mga simbahan, major thoroughfares, terminal, puerto, malls, public market, sa mga baybay, resorts, kag pila pa ka mga tourist destination sa Negros. Suno sa PRO-NIR, isa ini ka multi-agency kag coordinated approach agud mas mang-invisible kag mas madali ang pagrespondi sa mga pulis in kaso may mga tabo nga mga insidente. Sa number 2, 4 ka mga truck driver nagpositibo sa surprise drug test sang LTO. Gin-surprise sang Land Transportation Office Negros Island Region ang mga driver kainasang aga sa ilang Oplan Harabas. Gin-drug test ang mga driver sa may Bacolod North Jeep Terminal. Ining pamaagi sang LTO kaupod ang PIDEA, PNP kag HPG nga mapasiguro nga ang safety sa mga motorista kag pasahero sining nga Semana Santa. May kapin sa 200 ka mga drivers ang gin-drug test kag sa inisyal nga resulta, 4 ka mga truck drivers ang nagpositibo. Sunod sa OIC Regional Director sang LTO-NIR nga si Jack Conlu, kutob sa mga nagpositibo nga mga driver sarang makasuhan kag ma-revoke ang lisensya sang mga driver kung magpositibo pagid sa confirmatory test. Ining pamaagi para masiguro nga wala sang driver nga yara sa impluwensya sang illegal nga droga, samtang nagadala sa salakyan ilabi na gid karon nga kadamo sa nagapinauli subong nga Semana Santa. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Work from home ang mga taga-gobyerno kay nasang aga kag wala naman sang opisina subong nga hapon gani kay na pa lamang sang udto nagadagsa na mga pasahero sa bus terminal. May report si Richard Caballero. Las 11 kainas ang aga nagaamat-amat na dagsa ang mga pasahero nga magapauli sa tagsa nila ka lugar sa Ceres South Terminal sa siyudad sang Bacolod. Ang iban may mga dala pa sang mga binagtong, samtang ang iba naman upod ang bugos nga pamilya.
Isa sa ila si Jan Tuante, 24 anyos. Si Jan ang halin pa sa Iloilo kag mapauli sa Bayawan City sa Negros Oriental. Suno kay Jan, nabatyagan na niya ang epekto sang saka sang produkto petrolyo kay nagsaka na ang plete sa Roro halin sa Iloilo. Sa Rorogan, 200 na sila. 200. Nagsaka niya na siya or wala? Ang saka na siya, ligad, ano na siya, 100. 100. Oh, 100. Tapos sa fast scrap, 550. Tapos subong, 650 na. 458 pesos ang iaplete sa Ceres halin sa Bacolod, Pabayawan. Wala sang pagbago. May iba naman nga magapadulong sa iban nga bahin sa probinsya agud mag-ugyon sa ila aktibidad sa ila nga simbahan. Madaya nga amon nga ginahimo sa Semana Santa. Pinatuon na namon nga event, ang amon nga kay wala kusina bla. Wala klase. Bangod sa ipatuman nga 10% nga diskwento sa Vallecar Transit Incorporated, sa tanan nga mga pasahero sumugod Biyernes Santo, tubtob sa Domingo de Pascua para sa mga commuters. Isa ini kadako nga bulig. Ilabi na para sa estudyante nga si Brin Ann Umagtang. Mapuli man siya sa Bayawan kag mabalik naman siya sa Bacolod sa Domingo. Since long break and dugay-dugay na kami work up uli, so bakasyon. Very beneficial man siya since students pa kami and we need to save up man for our daily allowances. Ginapaabot nga magdagsa pagid ang pasahero sa terminal sumugod buwas nga adlaw kag sa Biyernes. Apisar nga nagadamo ang pasahero, siling ni Chenchen Montalban, isa ka manugbaligya sa terminal nga taga Hinigaran, hiwat man sa giyapon ang bentahanay nila. Wala man, siyempre pila man nakadlaw ang tapos kagapon, so hindi na mayo baka na. Mula na ida, mula kaya lakat-lakat. Pero wala man na baka na. Pero matuman ya po. So pariyo lang sa mga ordinaryo nga adlaw nga may mga sweldo be. Ginadumilian nga magdala sa sulod sang terminal sa mga matalom nga bagay kag mga madasig masunog. May mga pulis kag mga taga-LTO man sa terminal. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, trending sa karon ang video sa isa ka amay samtang nagatakod sang medal kag sablay sa yasini nga anak. Isa ka PWD ang amay nga nagapaeskwela sa 3 ka mga kabataan pinaagi sa paglibod sang prutas. Yaring report. Sa cellphone videos, ang teacher nga si Iben Mondia Evangelista nakahibi ang senior high school graduate nga si Princess Yap samtang ginatakdan sang sablay sang iya nga amay nga si Jessie sa ila baccalaureate mass sa Tabugon National High School sa Kabangkalan City kahapon. Sa cellphone video naman ni Nika Joy Cabiles, ginbutang sang iya amay ang iya tukod sa salog kagintakdan sang medal si Princess nga nag-graduate with honors. Ginalalayan siya ni Princess balik sa iya pulungkuan. Istorya sang teacher nga si Iben, 3 ka mag-utod siya ni Princess kag si Jessie ay nagaisahanon nga nagapaeskwela sa ila pinaagi sa paglibod sa prutas. Gani emosyonal man sila samtang nagalantaw sa mag-amay. Muna sa red, damo ang naluoy sa iya. May ara may nagatululuha, may doon na giblan na-inspire gid naman nagatalanaw sa iya nga bisan amo na iya nga sitwasyon napatapos ang iya nga bata. Muna punggan ako balatsago nakatulo man ako nga luha samtang ga video ko kang mga upod ko nga mga teacher sir. Kahibi man sila. Kinalahay sila ni Jessie. Gani na pamangkot niya kung ano ang plano ni Jessie sa iya anak kag iya ginsiling nga nagadepende pa kung may mabulig sa iya sa pagpaeskwela sa college sa kay Princess. May duha pa siya abi ka mga mangod nga nag-eskwela man. Interview ko si Papa ya sir nga kung may mabulig sa ila kag kung may kwarta sila pa eskwelahon niya bisan sa lang sa government school lang. Oo. Pero kagapon do wala pa man to siya gipatod nga kung di niya pa eskwelahon ang iya nga bata pero ginabalan siya namon nga kung basi pa lang pa eskwelahon niya gid ang iya bata kay basi damo pa lang mamabulig sa ila. Trending sa social media ang video sang mag-amay. Suno kay Teacher Iben, isa ka maayo nga example para sa mga kabataan sa karon si Princess nga wala niya ginakahuya ang iya amay. Bisan amo nagal sitwasyon na sang iya nga amay wala iya ginakahuya iya. Hindi pareho na sang iban nga kis adamo pa bla demand.
Imbisan daw hindi nakasarang ang ilang nga parent, dugin na ano gid napilit gid ang ilang nga parent kung anong ilang nga gusto. So bilig kito sa iya nga bata, sir, kay bisan amo na sitwasyon sang iya nga amay wala igay ginakahuya. Ginpost niya ang video ni Princess kag sang iya amay para mangin inspirasyon sa iban pagid nga mga kabataan pati na sa mga ginikanan. Congratulations kay Princess kag sa kay Sir Jesse. Shoutout ani sa aton nga live viewers subong hapon si Sir John Randolph Rubin. Good afternoon DJ Castargo. Stay safe and a blessed Holy Week everyone from Kuwait. Si Jocelyn Luquero mayong hapon DJ Castargos watching live from Hong Kong. Si Lindol Sunyo mayong hapon kuno sa tanan-tanan diri sa Negros. Si Mayna Garrido Clavel. Good afternoon DJ Castargos watching from Bacolod City. Si John Milo Sabio. Hello everyone. Si Jessery Garutza Hivero mayong hapon sa Ruming. Kag sa tanan-tanan nga staff sa DJ Castargos, sir, always watching from Saraet, Himamaylan City. God bless everyone, sir. Please shout out kay Maxine. Hi Maxine. Si Susan Sanchez, good afternoon broadcast team. Si Gloria Bantigay, good afternoon DJ Casa Ruming. Watching live from Pulu Pandan. Si Romel Mahilom Galio, mayong hapon Digicast Negros. Si Jonathan Terry, mayong hapon Negros. Kag mayong hapon sa kay Ma'am Emma Tolones sa Barangay Punta Taytay. Ang hambal na Richard, pinakapalangga niya nga lola. Kagamoy itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw. Tub-tub next week. Have a safe Holy Week, everyone.